Ginapasigurado sang Iloilo Provincial Health Office o IPHO sa mga ginikanan nga safe ang pagpangbakuna sa mga kabataan sa probinsya sang Iloilo. Ining kasunod sang nagapaday nga school-based immunization batok sa measles, tetanus kag diphtheria sa mga kabataan sa probinsya nga ginlakipan sang grade 1 pupils kag grade 7. Suno kay Dr. Maria Socorro Quinion, ang Provincial Health Officer, wala sang dapat nga kabalak-an ang mga ginikanan ug may ara sa mga health workers nga nagapasigurado nga safe ang mga kabataan. Nahibaluan nga ang school-based immunization ang nagumpisa sa Oktubre 7, 2024. Ara gid ang aton nga mga health workers nga tambong ara sila nga para ma-ensure ang safety sang aton nga mga kabataan. I hope that all parents aton mga ginikanan magakooperar kag i-allow nila ang ilang nga mga kabataan nga mabakunahan kontra measles, rubella, and tetanus and diphtheria. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.